Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadunong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subunga adlaw. Apat ka mga Negrense boxers nakakuha sa medal sa SEA Games. DepEd nagpatigayon sa investigasyon sa natabo nga milk poisoning sa Santa Catalina, Negros Oriental. Duha ka mga minor de edad patay matapos malumos sa Baguio City. Vaccination cards in the requirement sa graduation ceremony. Kag sa good vibes, mga kababayan sa Barangay Kaliling sa Kawayan nagapangsibit sang lipa para may extra income. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may saka sa presyo sang gasolina kag rollback sa presyo sang diesel sa buwas nga adlaw. May ginapaabot nga rollback sa presyo sang diesel kag pagsaka naman sa presyo sang gasolina buwas aga. Ginpahayag sang Uni Oil Petroleum Philippines ang presyo sang diesel mahimo mag-rollback sang 2 ka pesos tubtob 2 pesos kag 20 sentimos sa kada litro. Samtang mahimo naman nga magsaka ang presyo sang gasolina sa 3 pesos kag 80 sentimos tubtob 4 pesos sa kada litro. Sa nagligad nga semana, nagdubo sang 40 sentimos kada litro sa gasolina kag 3 pesos tubtob 3 pesos kag 10 sentimos kada litro sang diesel. Sa number 9, igakonsulta ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa mga alkalde kung malaluyag nila nga i-lift o kung dulao na ang curfew sa probinsya. Sunod sa kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, nagpanawagan na ang business sector sa pag-lift sa curfew. Ini sa tunga man sa COVID situation sa Bacolod kag Negros Occidental, subong kung sa diin manubo naman ang active cases sa COVID-19. Sa May 22 nga report sa Provincial Incident Management Team, siyam ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. 11 p.m. tubtub 4 a.m. ang curfew sa Negros Occidental. Kag las 12 sang gabi tubtub las 4 naman sang kaagahon sa Bacolod City. Sunod kay Governor Lacson, kung maghilisugot man lang ang mga alkalde, sarang nga malift ang pagpatuman sang curfew. If majority will say yes, then we can decide to lift the curfew. Unless a chief executive would like to maintain it in their respective area. Sa number 8, sa 5 ka mga banwa kag syudad sa probinsya, una nga ipanagtag ang cash assistance gikan sa National Housing Authority para sa mga Odette victims. Sa madason nga Lunes, Mayo 30, magasugod na ang probinsya sa pagpanagtag sang tig 5,000 pesos nga assistance sa kada benepisyaryo. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, una nga magapanagtag sa Cabancalan City sa Mayo 30. Pagka 31 naman sa siyudad sang Cadiz, Victorias kag Banwa sang Pontevedra. Kag sa Hunyo 3 naman sa Banwa sang Ilog. Pathag ni Lacson ang mga magabaton amoy yadtong nalakip sa listahan nga damlag pa napadala sang tagsa ka LGU sa probinsya kag nasubmit sa National Housing Authority. 91 milyones pesos ang pondo nga na-download sa probinsya gikan sa NHA bilang assistance sa mga banwa kag syudad nga naigo sang Odette sang bulan sang Disyembre. Sa number 7, malapit sa 750,000 pesos nga balor sang shabu nakuha sa buy-bust operation sa Barangay 12 sa Bacolod City. Padayon na dalagko at drug hold sa PNP sa syudad sa Bacolod matapos ma-recover naman sang Sabado sa buy-bust operation ang 748,000 pesos nga balor sang ginapatian shabu sa Ferrero Road sa Barangay 12 sa Bacolod City. 22 ka bulto sa shabu ang na-recover sa buy-bust operation. Arestado sa buy-bust si Gomer Beloya nga isa ka high-value individual kag ang upod sini nga si Melvin Generoso. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Masobra 3 milyones pesos tanan ang na-recover sa PNP sa nagkanilain nga mga buy-bust operation sa nagligad lang nga semana.
Duha ka mga menor de edad patay matapos malumos sa baybay sa Baguio City. Patay ang duha sa 5 ka mga menor de edad matapos sila malumos sa ginapaliguan nga baybay sa barangay Sampinit, siyudad sang Baguio sang kahapon. Suno sa PNP, naglabot sa kantilado nga bahin sang baybay ang magbarkada dugangan pa nga nagapataob na ang tubig gani nagkalalumos. Tigayon nga na-rescue ang 3 sang naglabay nga pump boat, samtang ang duha naman ang ulihi na sang ma-rescue. Gintinguhaan sila nga ma-rescue apang wala na sila matabangan. Sa number 5, vaccination cards inikinahanglan nga i-require sa mga graduation ceremony. May report si Nico Delfin. Kadamaan sa mga private schools nga nakauna bukas ang klase ang nagsugod naman sa ilang graduation rites karon nga bulan sang Mayo. Kaina, madamo sa mga graduating students sang St. Joseph School Lasal sa Barangay Villamonte ang natigayan nga nakabalik sa eskwelahan para sa baccalaureate mass nga ginsundan sa ila face-to-face year-end transition rites ukon graduation ceremony sa sulod sang school campus. The feeling, no, the mutual feelings is between us and the parents, the students, because they're very excited of this face-to-face event this school year. After 2 years actually that they have been waiting. Pero limitado lang ang mga tumalambong bisan wala na gina-require ang vaccination para sa mga graduating students. Virtual naman ang masaksiyan nga seremonya sa ilang mga ginikanan nga mag-a-attend sa graduation. But this time, we only have our completers here in the Civic Center. Our parents will be occupying the other side of the Civic Center, okay, in the badminton area, and the rest of the parents will be at the classroom. They are also given the ticket to 1 parent per child or per student will attend, and that they were going to view our live streaming via FB page. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge ng City Health Office, importante sa mga bulutuan nga mag-coordinate sa barangay kag sa Emergency Operation Center para matigayon ang ila graduation. Bangod hindi man required sa Department of Education ang vaccination sa mga attendees, dapat gihapon mapatuman ang minimum health protocol. Ang gina-require lang nila is fully vaccinated ang mga school personnel nga sa campus during the activity. Some schools have taken upon themselves nga i-require ang students with their vaccination cards, also the parents. Pero minimum lang gyud amo na the school personnel should all be vaccinated for the face-to-face activities. High school kag collegiate schools pa lamang karon ang naghinyo sang approval sa EOC para sa mga graduation activities sa idalom sang Alert Level 1 sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 4, ang pagduso kag pagpaayo sang pagbakuna ang isa sa mga italakay sa Provincial Health Office sa pagsapul sini sa mga alkalde. Wala pa man sa napatod nga petsa para sa 4 ka adlaw nga vaccination drive sa Negros Occidental, suno kay Governor Eugenio C. Lacson, labing kinahanglan ang bulig sang Interlocal Health Zone para sa pagpaayo sa vaccination program. Kung mapatod na ang petsa suno sa gobernador, iplastar ini gilayon. Isa sa mga ginalantaw man suno kay Lacson, amo nga ang mga area nga mayara sa maayo nga vaccination rate magabulig sa mga lugar nga wala pa makalabot sang target nga mabakunahan sini. Damlag paginsiling na ni Dr. Ernel Tumimbang nga ang vaccination drive initiative ang nagatuyo nga mapanubo o kung mapa-de-escalate ang alert level status sa mga kabanwahanan kag syudad sa alert level 1. Sa karon 7 pa lamang kay LGU sa Negros Occidental ang yara sa alert level 1. We need the involvement of all interlocal health zones in areas that are okay. You need to say very high vaccination. We may ask them to help in areas na tubo ang vaccination. No? So hopefully by this week we can already decide kung saan ito ma-start. Sa number 3, ang pag-isa sang IATF kag EOC gina-recommend sa karon sa City Health Office ini para mapabilin nga mabaskog ang kampanya sa syudad sa Bacolod kontra COVID-19.
As of May 23, may duha na nga na-record nga COVID-19 related deaths sa Bacolod City. Bagay nga para kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office, nga dapat magpabili ng Interagency Task Force ng Emergency Operation Center, agud man mapadayon ang pagpabakod sang masunod nga administrasyon ang kampanya kontra COVID-19. Gininyo ni Miraflor nga kung mahimo, emerge ang IATF kag EOC sa idalom sa pagdumala sang Mayor's Office. Paagi diri, mas mangintayo yun ang pagpatumon sang anti-COVID-19 response na lakip diri ang nagapadayon nga vaccination program. Ang Bacolod ang nagapabilin sa Alert Level 1. With the merger or the change of the EOC and the IATF into one ng task force para ma-centralize na ang pati ang budget ng anti-COVID response and vaccination kag masiguro nga after the new administration is seated tayo yun ang pagdalagan so antes na dapat ma-resolve ang staffing pattern ng budget ng among task force. Sa number 2, DepEd ginapaimbestigaran ang pagka-ospital sa mga estudyante sa Santa Catalina sa Negros Oriental matapos mainom ang gatas nga ginpanagtag sa eskwelahan. Nagpagwa na sa official statement ang Department of Education angot sa ginaalegar foodborne illness nga nakuha sa kapin 60 ka mga estudyante sa Santa Catalina, Negros Oriental sang Huwebes matapos mainom ang fresh milk nga ginpanagtag sa ilang nga eskwelahan. Sunod sa DepEd, sila ang nagapakig-angot na sa local government unit sa Santa Catalina upod ang National Dairy Authority kag iban pa nga concerned agencies para sa pag-usisa sa natabo kasubong analysis sang milk samples. Kalabanan sa mga kabataan nga ginospital ang may mild illness kaga nagalingin ang ulo kag nagapalanuka. Nakagwa naman sa ospital ang mga kabataan sunod sa DepEd apang sila ang naghatag man sang medical assistance kaga padayon sila nga nagapakig-angot sa pamilya sa mga estudyante agud sila ang mamonitor. Ginsiguro man sang DepEd nga sila ang magahimo sang tikang agud indi na maliwat ang amo nga insidente kag mahimo manabat man ang responsable sa natabo sa mga kabataan. Ang pagpanghatag sang gatas ang kabahin sang school-based feeding program sang DepEd. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Apat ka mga Negrense boxers nakakuha sa medalya sa Southeast Asian Games. Na-retain ni 2016 Olympian Rojin Ladon ang gold medal sa flyweight division matapos malutos ang Vietnamese nga si Thao Tran Van sa ilang pagsambuwa sa Hanoi, Vietnam. Ang bagunhod nga si Ladon amo ang nauna nga nakakuha sa gold medal sa SEA Games boxing competition. Si Ian Clark Bautista naman sang banwa sa Bidalbagan ang nagdala sang ikatatlo nga gold medal sa featherweight division sang iyang giluto si Naing Lat sang Malaysia. Ang kasimanwa ni Bautista nga si Riza Paswit naging bronze medalist naman sa women's lightweight division. Anay silver medalist siya sa SEA Games 2019. Bronze medal naman ang nadagaan sa kasimanwa nila doon nga si James Palicte sa light welterweight boxing competition. Sa exclusive interview sa The City Bridge Bago, sila doon kag Palicte ang nagpasalamat sa suporta sa ilang kasimanwa, ilabi na sa local government officials. Isa ka heroes welcome ang natalana para sa ilang pagbalik sa probinsya. Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga ang nipa nga ginagamit atop sa mga resorts sa Sipalay City, hinubaan kag bisan pa sa Guimaras nagahalin sa Kawayan. Ang iban sa ila si Santa katuig na nga nagapanibit sang nipa. May report si Romeo Subaldo. Si Mina Herrera, elementary pa lang, nagsugod na sa pagtuon sa pagsibit sa mga nipa. Subong 73 anyos na siya, nagapang sibit man siya sa gihapon sang nipa. Ang iya nga iloy pa nagtudlo sa iya kay iniman ang nagahatag sa iya sang extra income sadto. Lunes tugtub Domingo, nagapadayon ang pagpanibit nila. Kadamo abis ang orders nga ilang nga ginalagas. Reka mo ka na ni. Subong pila ka na? 63 na po. 63 amo mangyapon. Sagad-sagad ka na gid eh. Bisan piyungan mo guro kuha ay gyapon ay. Bisan dolom kaya mo tayo sa biton, bisan dolom? Aw.
Isa lamang siya sa mga pumuluyo sang barangay Kaliling sa Kawayan nga nagapangsibit sang nipa. Bisan Sabado, masako sila. Libo-libo abi ang orders nila. Kalabanan sa ila, mga kababayan-an. Samtang masako ang ilang mga mister sa pagtrabaho, sila naman nagapanibit para dugang nga income sa pamilya. May malapad nga kanipaan sa Kaliling, kaginasibit ini nila gamit ang banban. Ang mga resort sa Sipalay, Hinubaan, pati na sa Gimaras, diri pa naga-order sang mga nipa. Kalabanan ang sa beach na bala sa nataasan si Palay. Oo. Dari na ka-order. Nang pila ka bilog, isa po for example, sa buong order, pila ka bilog? Ang gisa may 3,000, 5,000. 3,000, 3,000. Amo na ka na mo ginorder? Oo. Bali, kada weekly, ako lang sila 500, 500. Kinamatamat na. Kinamatamat. Pero seasonal man lang na may chimpo, man nga wala may order. Hindi, ano gid, kada bulan may order gid. May tag 3,000 tub 5,000 ang orders nila. Ginamat-amat lang inidason kuha sang customer samtang ginatapos pa nila. Magluwas din sa higad sang dalan, ang iban sa ila na mismo nga balay nagapanibit. Dako ini kuno nga bulig sa ila. Ako siya nga bulig sa inyong income. Hoy, kay te, kuan man, baka bapian-pian. Oo, no? Kay kung gaubray mo ba nati, kayo ka panibit, hindi good. 900 pesos ang baligyan ay diri sa kada isa ka gatos kanipa. Kalabanan sa mga residente diri, nagapanibit kay hindi na sila kinahanglan pa magpalayo para may extra income. Ang namit ko no Barb, kay hindi na sila kinahanglan kadto pa sa malayo nga lugar para may mabulig man sila sa ilang mga husband. May income man sila, sa sagwa sa ilog saran lang yan. Oo, Mingno. Kay abundant ang nipa sa Kaliling. Sa Kawayan. Nipa, tanong, Mingno. Nipa. Tanong. Kagabay itong mga balita sa Negros, Subong nga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.